sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes, kag Domingo, nahamtang sa Ilope Street, sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan, halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. DTX Beauty Soap. Hi, ako si Roslyn, isa ka model. Kung kapangita ka mo sang effective nga skincare, gina-recommend ko gid ang DTX Beauty Soap. Para mas younger looking ang panit, mag DTX Beauty Soap na mga besh. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, magid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. Ang bana ko, MVP sa basketball. Sagad mag-dribble. Sagad-sagad pagid niya mag-shoot. Pero wag ka. Bisan ka po'y na sa hambang, may oras gid kami para sa amon game. Nga duha. Kay balaan mo, naka-extend. Food supplement for men si Darling. Extend Food Supplement for Men. May maka, kag lavo waska, nga nagapataas ang enerhiya, kag stamina sang lawas para sa mas astig nga performance. Ga! I-shoot na ga! DTX 500 may powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500 nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami nagka-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw agud manikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyon ang imo mata. Mag DTX 500 kana. Ano pang ginahulot nyo? Mag DTX 500 na kita. DTX 500 D3 Bio. Ato si Rico, isa ka radio announcer. Kung kaysa, nakagadulaan ako sa resistensya. Nagaluya ang akong pamatsyag. Isa nga nakabulig sa akon, kamo ang D3 Bio with the VCO. Dadula ang ginabatsyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 News FM. Philippine Standard Time, alas 6:30 sa gabi. Sa pasimula, ginawa ng Diyos ang sanglibutan ng maganda, mapayapa, puno ng pagmamahal at kaligayahan. Ngunit, dahil sa kasalanan, ang sanlibutan at ang mga nanananahan dito ay lubhang napasama. Makikita natin ito sa kalikasan, sa kalagayan ng mga pamilya, at gayon din sa moral at espiritual na kalagayan ng sangkatauhan. Ang Diyos ba ay nagpabaya lamang dito? Hindi ba siya naawa sa ating kalagayan? Ang Diyos ay naawa sa atin, mga kapatid, kahit sa mga panira ng kaaway, dahil sa pag-ibig at awa ng Diyos. Siya ay nagtayo ng mga reformador sa bawat panahon. At ngayon, narito ang tinig ng reformasyon. Tinig ng reformasyon. Ang programang naghatid sa inyo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan sa pamamagitan ni Panginoong Hesukristo. Tinig ng reformasyon. At ngayon, narito ang inyong lingkod. Welcome back sa aton nga pratuntunan, tinig ng reformasyon sa tanan nga makauturan kag makabiyanan nga tagpalamati sa aton nga pratuntunan.
Sa gihapon dalayawan gid ang Dios sa sini nga kabihon nga padayon nga rugpod sa aton sa sini nga maulanon kay gayna halin pa ko sa uton paglabot ko hasta nakalabot kami sa diri nakalabot sa Mulo hasta na lang nakalabot diri nakalabot gid diri ang ulan sa Iloilo pero may na lang kay daw naguntat naman sa tanan-tanan nga nagapamati sa aton kamo nga tanan welcome sa aton nga platuntunan kag live kita subong sa aton nga live streaming padayon kita sa permero nga adlaw sang semana adlaw nga Domingo gabi na subong pero sa Bible recording supposed to be kung Biblia ang basihan ta sa bali routine sa weekly cycle is gabi naman siyempre Lunes na o kay sunset to sunset or even to even man ang counting sang Biblia. So ari si Sir Edmar Liqueña. Good evening sir. Si ang akon managot. Good evening anak. To dito na sa Bihak. And then Elvisio to. And then si Madam Aisa Ahmad. Good evening mo sa imo. So kabay pa sige hapon nga padayon kamo sa aton nga pagpamati sa aton nga platuntunan kag ang aton nga makutoran diri sa Panay posible nga iban diri naka-hook up manang aton nga tamyawon ang tanan tamyawon talang diri sa hindi naman isa-isaho ng mga pangalan basta halin sa Pasi so sa aton nga mga kautoran dira mga kabyanan and then ang aton man makutoran dito sa Rojas subong man sa San Jose kamong tanan welcome Madam Kim Monisa good evening sa imo dara sa Manila nakapuli ka na nakapuli ka na ba dari Madam sa Iloilo so kabay pa nga mayaman ang inyong biyahe sa imong pagpuli dari sa Iloilo so now amo lang niyang aton nga pagpanamayaw sa inyo kaya ang tanan man nga nagupon sa aton bisan sa aton mga kotoran sa Bisaya kay may mga nagapamati sa aton live streaming sa Mabinay man labi na kay damo na sila dra bagtik dito man sa Madatag maayong gabi sila tanan and subong man ang aton nga mga kotoran diri sa Bacolod wala ko idea kung nagaprogram na dito ang ginapaprogram sa aton nga busing pero kung wala huwag man ko idea kung basi nag-hook up sila or mag-replay sila kay ang aton time sa Bacolod duha ang 6:30 to 7 to tani sa una naka-hook up ang Kabangkalan kag ang Sagay dayon gin-replay sa alas 9 hasta sa alas 9:30 pagkatapos sa palatuntunan nga informasyon si kayong lawas. Sige, now mo lang na. Kamong tanan welcome. Basta sa aton nga pagpadayon subong, pasalamatan taman ng Ginoo nga sa sining adlaw, ya kita ginatipan, gin pagkamaayo, gin protektaran kag sa sining nga gabihon ari magobdanay kita sa aton nga programa. So nakita ko diri ang aton nga mga nagulupod nagalantaw lang, nagapa check attendance. Okay lang na gyapon. Sa aton man makotoran dira sa Ligares nakita ko to si Sister Aronel mayong gabi sir sa imo man nga grupo dira sa Ligares kay nakabisita kami dira gahapon sa hapon now nagaiko man ni sir nagaiko man diyo tayo siguro okay sige now padayon kita sa subong aton nga gwapo dari nga teknisyan ang aton kaupo dari way liwan kundi ang aton kaupo nga si Kaki 5 Andre La Pastora so sila duha dari si Kaki 5 dari man Lawrence Soliman sige so basta nga kabutanan gina welcome ta dari padayon kita subong sa aton nga pagtuon kay lipot man aton tempo ang aton nga pagtuon dari simple gid lang mga laygay halin sa pulong sang mga apostoles mga laygay halin sa balaan nga kasulatan kag mga padumdum now ang aton nga tun-an subong sa gihapon ang laygay ni Apostol Pablo isulat niya sa mga taga-Episo taga-Corinto taga-Pilipos
sa ilang nga panahon sa una, pero kanami gid nga laygay para sa aton. Pero anti sa tanan, mga muyo anay kita. Dakilang Diyos, nasa kaysan itasan po kayo ng mga langit. Sa mga sandali pong ito, kami po ay narito muli. Pinasasalamatan po namin ang inyong dakilang pag-ibig sa inyong patnubay at gumahay sa buong maghapon. Niligtas mo po kami sa lahat ng mga panganib at kapahamakan. Sinapit sa gabing ito upang makapagpatuloy sa pagbulay-bulay sa pag-aaral sa banal ng mga salita. Pagpalain mo ang mga nakikinig sa radyo. Pagpalain mo man ang ginagamit na himpilan kay 5 News FM. Pagpalain mo ang mga nodes sa Facebook, Herald Philippines, San Navin and Abroad. Higit sa lahat, pagpalain mo ang aming CEO, Dr. Miloy at kanyang pamilya. Nasa ibang bansa pa sila, nawa pa. Magkaroon po sila ng kapayapaan at kaligtasan mula sa lahat ng mga panganib at kapahamakan na may kapayapaan sa kanilang paglalakbay saan man sila naroon at hanggang sa pag-uwi dito sa Pilipinas. Pagpalain mo man ang lahat ng mga kawani mula sa operation manager hanggang lahat ng mga managers at sa lahat ng mga kawani sa impilan pong ito. Pagpalain mong inyong banal na mga salita na aming mapakinggan. Itong lahat aming samudalangin kasama ang pagpatawad sa lahat naming mga pagkukulang at pagkasala laban sa inyo. Sa pamagitan ng matamis na pangalan ng aming Panginoon. Amen. So magpapatuloy na po tayo. Magpadayo na kita mag-utoran sa aton nga pagtuon sa mga pulong sa Dios. Now, unas tanan ka nami diri sa bungad ni Apostol Pablo. Siya balang interaksyon diri sa Efeso 5 kapitulo 5 versikulo 2. Ang hambal niya diri, magkabuhi kamo nga ginagamhan sa gugma. Ang gugma ginasiling diri mag-utoran is way gid sing liwan kundi gugma nga langit nun. Nabalang gugma ni Kristo kay sa tutuod lang bisan ano kita kadasig sa pagalagad, halimbawa dasig kita pagalagad, pisan kita sa bulaton. Pero kung wala ang gugma ni Kristo ay dasig lang man madula. Madasig lang gid gyapon madula daw kaangay sang ginambal sa mga Tagalog daw ningas kugon lang siya. Ningas kugon ngaman ang butamalon dira nga kaangay bala sa kugon nga hilamon kung nagmalan na siya dasig lang gid kayo masunog, dasig pareha sa mga balay, mga puloy-an nga ang ginatop nila kugon kaluluoy lang. Kay damo man na dito sa Mindanao, amot diri sa Visayas kay sa Mindanao damo na dito mga labi na sa mga kabukiran nga damo kugon. So muna nga diri sa aton nga pag-alagad sa Ginoo kinahanglan maintindihan ta unas tanan ang gugma bala sa Ginoo ngaman manggaranon ang Dios suno sa 2 Korinto 7 8:9 nga ang Dios manggaranon katama siyempre siya ang tag-iyas tanan nga butang pero ginbayaan niya ang langit bangod siya ang dako nga gugma kag nagserbisyo diri sa kalibutan nagapakita sa maayo nga ehemplo sa mga mangin tumuluon niya unas tanan siya nga mga disipulo hasta sa tanan nga nagabaton sa iya siya nga tiempo sang una samtang diri pa siya sa kalibutan kag sila nga tanan nakakopya sila sa kabuhi ni Kristo bisan pa nga kada isa may lain-lain nga batasan, may lain-lain nga kinaugali. Normal man na sa aton kay biskan pagani ang kapid na ha kambal o basi may mga Bisaya nga pamati wala kay intindi kung ano nang kapid kambal bala twin biskan kapid pa na sila matingala ka lain-lain ila batasan di ba biskan parehas na nga daw nagpilit pa nga duha ang ulo duha ang lawas tigipusoon ara pero nagpilit dayon may mga eksperyensya nga lain-lain paghihapon ang ilang balatyagon, lain-lain paghihapon ang ilang paghigugma. O di, ang butamalon nga, kada isa sa aton mayra kita individuality. Maayong gabi, Madam Merna Hambri. Pero may ginigawa upod sa aton, kasubaybay sa aton nga plantonan tinig ng reformasyon dira sa Kabangkalan. So maayong gabi tanan nga mga tagang Kabangkalan nga nagaupod sa aton diri sa aton nga live streaming. Now, amo na nga dumdumon ta na pirmi magutoran. Kay ang gugma ni Kristo terrible. Ginhatag niya ang kabuhi, nanginmatay sa cross, nag-antos, ginagwanta ang tanan nga mga sakripisyo, pagyaguta, tanan-tanan. Bangod sa aton
ang iyang dakong gugma ginhimo nga sa ginasiling ko na ihemplo kag kun aton nga mabatyagan ina nga klase nga gugma. Linong ang puloy-an, linong ang purok, linong ang barangay, wala gamo, wala inaway, walay dumtanay, dayon linong man ang imo nga syudad o ang imo nga banwa. Kanami, no? Muna nga, diri si Apostol Pablo, naghamal siya magakabuhi kamo nga ginagamhan sang gugma. Subong nga si Kristo naghigugma sa aton kag naghatag sa iyang kaugalingon o sa iya kaugalingon nga kabuhi para sa aton. Subong isa ka mahamot nga dulot kag halad nga nahamutan sang Dios. Episo Kapitulo 5 versikulo 2. Kanami sa mensahe sa sining nga kagabihon layaw na gid ang Dios. Amo na ang kamo nga nagapamati. I-try ta siya o sisahon ta aton kaugalingon. Ara na bala sa aton ang gugma sang Ginoo. Kay kun ara sa aton way gid kita rason nga indi man kita mag-alagad sa iya. Kay siya ang una nga nag-alagad sa aton. Sa sulat ni Apostol Juan, kung aton basahon mag-uturan ang Kapitulo 4 sa sulat ni Apostol Juan sa 1 Juan, diri nagasiling si Apostol Juan, daw kanami man sa iya nga ginhambal. Nagasiyang siling siya diri, sa sini ginpahayag sa aton ang gugma sang Dios, nga ginpadala sang Dios sa kalibutan ang iya bugtong anak, agud nga magkabuhi kita paagi sa iya. So, ang point diri, ang tinutuyo gin sang Ginoo nga ginpadala diri sa kalibutan ang iya nga bugtong na anak nga si Jesus. Agud nga kita mantani, magkabuhi man kita para sa iya, para sa Dios. Kaya hindi kita makanigar nga kita nga tao ang kita bala nahigugma lang kita sa nga mga nahigugma sa aton, normal na sa aton Pero kung naglain ang buot sa imo, biskan gani kung hindi naglain ang buot pero kay way ka kauyon sa iya, wala, hindi ka. Daw para sa imo kalasay sa imo nga pag ano sa iya. Inabalang daw hindi ka namian magsapak. Ngaman, hindi ka nagapanapak. Ngaman kay sa imo paghunahuna o sa imo nga balatyagon, abaw, way ka kauyon, hindi nami. Mo man nga tapos kay Kristo sa una. Ang mga leaders ng simbahan, ang mga tao sang una, mga Hudyo, bangod kay wala sila kauyon kay Kristo, nagpakilala si Kristo nga siya halin sa langit, nagpakilala si Kristo nga siya ang Dios nga nagpakatao, kay nga aman, halin siya sa langit, o ay man tao dito sa langit, di ba? Kag siya man lang naghambal kung basahon ta ang damo nga mga pulong ni Kristo sa sulat ni Apostol Juan, sulat sa Mateo o Lucas, sulat ni Marcos. May mga mabasa kita nga nagsiling si Kristo, nagpamatuod siya sa kagulingon nga siya halin sa langit, labi na sa sulat ni Apostol Juan, basahon ninyo ang Kapitulo 6. Naghambal siya ang tinapay sa kabuhi. Siya nanaog halin sa langit. Ginsugo siya sang iya amay o damo na. Pero hindi ginbaton ngaman kay naghambal ang mga Hudyo kasi manwa nila, kilala nila si Jose nga amay, bali hindi magituod-tuod nga amay kay ginbusong man niya si Jesus ni Virgin Mary nga way pa man siya mahilabtan ni Jose kay lalang man siya sa espiritu, balaan ng espiritu. Pero ang mga Hudyo wala, nakulangan sila sa pag-usisa. Now, balik kita diri. Ang point diri is ang ginbasa ta, so sinigin pahayag sa aton ang gugma sang Dios, nga ginpadala sang Dios sa kalibutan ang iya bugtong nga anak, agud nga magkabuhi kita paagi sa iya. Sa sini amo ang gugma. Hindi nga ginhigugma ta ang Dios, kundi ang nga ginhigugma niya kita, kag ginpadala ang iya anak nga katumbasan sang aton mga sala. Grabe, no? 1 Juan Kapitulo 4 mga versikulo 9 kag versikulo 10. Ambot tamalon, hindi nga nagahigugma kita. Ambot tamalon, siya ang unang nga nagahigugma sa aton. Kay kita, hasta subong gani, bisan kita kuno Kristohanon, pero may kita nagahambal nga kita Christian, the only Christian world in the Far East, or Christian nation in the Far East. Pero masubo gin mag-utoran nga aman.
Kay kung nahigugma kita sa Ginoo, nag-alagad gid kita sa iya nga tuod-tuod gid. Na, di ba? Pero mahinumdum lang kita sa Ginoo, makuturan, makabiyanan, kung may ara na kita nabatyagan. Malain ang imo pamatsyag, naglain man ang, di ba? May balatian ka, or may mga pagtilaw sa kabuhi, nga kung kisa, daway ka na paglaom, mayo na lang kung makadumdum sa Ginoo, kay damo nga nadulaan sa paglaom, naghikog, nagpakamatay, kaluluoy. So the point there is, mo ganin ang gugma nga ginsaling diri is kaangay tani sa gugma ni Kristo. Kay mo man ginhambal ni Apostol Pablo. Parehas gihapon sa ginhambal ni Apostol Juan. Kung liwaton ta di pagbasa, siling niya diri, liwaton ta kay nami gid siya. Magkabuhi kamo nga gingamahan sang gugma. Subong nga si Kristo naghigugma sa aton kag naghatag sang iyak kaugalingon nga kabuhi para sa aton. Subong isa ka mahamot nga dulot kag halad nga nahamutan sang Dios. See? So, muthambalon, kung si Kristo naghalad sa iya nga kabuhi para sa aton, kita man maghalad man sa aton nga kabuhi para sa iya, para sa Ginoo. Vice versa. Kag paglabot sa tion, hindi gid kita maghinulsol nga aman. Hindi lang diri sa kalibutan aton mabaton ang gugma kag lambos tanan ang gintiganan niya nga kabuhi nga walay katapusan. Gintigana pa niya sa aton ang isa ka mansyon nga bulawan sa langit, baw puloy-an sa langit. Kay ato sa puloy-an siya nga amay nga ginpreparar niya, baw kanami. Amo na ang mga blessings, mga pribilehiyo nga gintagana sa Ginoo sa aton kun magalagad kita sa iya nga tuod-tuod gid. Dayon hambal niya diri sa bersikulo 3 sa kapitulo 5 sa Efeso, tungod kay mga tumulo kamo, kung maparihas kita sa mga taga-Episo nga mga tumutuo nga mga honest or mga tutom, hambal diri, hindi nagakamagay nga hambalon kamo sang mga tao nga may pagpakighilawas, kahiguan o kon kahakog, kadalok sa tunga ninyo. Sumutuhalon, madula sa aton nga mga kinaugali sa aton nga batasan, ang batasan tanga kung hindi kanamian sa katao daw hambal nila nakasimangot ka lagi. Permi ka nakasimangot. Kung basta baga sa Bisaya nagmugot. Oo, muna daw way kakalipay. Makitaan mo sa katao daw budlay pa yuhom-yuhom. Nga man na. Basi mo na madabatasan, okay lang na siguro sa imo, pero sa Ginoo bilang Christian, so tandaan ta na permi magaturan kay amo gid na ang tinutuyo sa Ginoo diri nga halimbawa sa diri siya sa kalibutan. Dayon sa bersikulo 4, kag hindi man angay nga magamit ka musing mga dinupak, baw binuang kag mahigko nga mga pulong. Sa baylo magpasalamat kamo sa Dios. Amo na ang permi kita diri dayaw nagapasalamat nga aman. Kay simpre bisan sa pila lang ka segundos, pila ka minutos, lantaw niyo ha, may balita gaya na dito. Samtang namati ko sa balita dito sa, nagbalita man dito si Sir Enrico, na ginpamatian ko dito man ang balita sa Bacolod. May balita si Sir Red, na mga may inalumos, o nalumos, or may sunog. So, sunog. Amo tamalon mga kauturan, isa ka kisap mata lang, isa ka pamisok mata. Huwag ta kabalo sa disgrasya man. Ang point rin nga magpasalamat kita pirmi kay ginpakita sa Ginoo iyang gugma nga ikaw ginatipan, ginprotektaran ka, ginpakamaayo ka. Nga man, bisan wala ta kwarta, halimbawa, diotay lang kwarta mo, magkumud-kumud ka kay kulang sa imo kinahanglanon. Hindi dapat magkumud-kumud, pasamat ka gani, may ara Oo, may ara. Kay kaangay bala sugilanon nga kumon, may tao nga bangod kay ang iya nga sapatos daan na kumud-kumud siya kay wagid siya kabakal bag-o. Dayon, samtang naglakat siya, ang iya nakitaan, ang nagsinilas lang, pero mali pa yun. Halimbawa, nakitaan ko si si Sir nga Andre, nami siya sapatos. Tapos ako,
ang sapatos ko, rubber shoes. Rubber shoes ba nga guma? Hindi nang guma nga nang guma bala subong nga na uso tag 100 plus. Lingko ay kagwapo sa sapatos niya Ako nga aman nga di ko ginakaya bakal. Karon pag panaog ko nakitaan ko ang isa ka taong nagsinilas. Di siyempre kung pinsaron ko isipon ko na siya. Daw medyo lamang ko sa iya nga aman kay siya nagtinilas lang. Dayon nakitaan ko pagit sa unhan ang wala na sinilas. Daw badyaw wala. Pag-abot sa unahan nakitaan ko pagid ang wala tiil ay. Di bala kung imo na pinsaron maayo kasulti si imo. Ngaman bisan ka sinilas ka lang o nakasapatos ka lang sa baratohon nga guma tag 100 plus nga damo kayo subong nga kadto ka sa mga tianggi nga kadag ko sa mga mga tianggi damo kaya nga guma kumpetensyahe sila halin sa China maayo na lang gani kay ara na ay ang wala to tiil labi na to sa mga diri maguturan amo na dapat ang aton nga hunahon pamandungon ta na siya mo na nga diri Bali Apostol Pablo dapat ninyo hibalaan nga wala sing makihilawason mahigko kag mahakog nga mga tao kaya ang pagkahakog isa ka sahi sang pagsimba sang mga Diyos nga makasulod sing harian ni Kristo kag sang Dios. Amot na balon ang mga ginhambal diri nga kayguan ana lang sa subong dumduman ninyo. Ambot na tingalata nga sa subong grabe naman paglinapta na naman liwat ning mga ginabawal nga gamot. Pero nga kay ambot nga nga daw excited maka-excited ako kayo. Mga estudyante hambal nila bright daw sila kayo kung mag-take sila labi na kung exam. Ang iba naman nabuang. So inaayo mo na ginbawal na siya. So hindi makasulod sa harian sa Dios. Nga man kay diri lang daan sa kalibutan way ka man gani kasulod sa harian sa Dios. Samot balon ang espiritual nga harian si Kristo ara si mutag gipasuon. Kita man ara kay Kristo kag nagadayaw kita pirmi sa Ginoo. Nagalagad kita sa iya. Imbot malon spiritually ara ka na sa Ginoo. Tapos ginugangan pa ni Apostol Pablo diri sa 1 Corintios 6 bersikulo 9. Wala ba kamo ka makaibalo nga ang mga dili matarong o di matarong hindi makapanubli sa ngingarian sang Dios? Hindi kamo magtalang bisan ang mga makihilawason o kun mga diyotahan o kun makihilahion o kun babainhon o kun mga sudumanhon wala ini nga translation sa Biblia o kun sudumanhon kabalo ko masusuduma kung nga ginlaglag to sa Ginoo silutan sila kay nga aman ano ang ara dito o anang LGBTQ ko subong delikado na siya muna sa suduma dayon o kun mga makawat o kun mga mahamkunon o kun mga palahubog o kun mga mapasipalahon o kun mga malugos hindi makapanubli sa ngiharian sa Dios. Kag ang iban sa inyo subong anay sina na apang ginhugasan kamo, ginpakabalaan kamo, ginpakamatarong kamo sa ngalan ni Ginoong Kristo kag sa espiritu sang aton Dios. Amo ni nga kita bilang Kristohanon, bilang Kristiyanos, bilang Christian nation, tani hindi masapuan sa mga ginasiling ni Apostol Pablo diri sa ato nang isaling din basa diri nga ang Episo kapitulo 5 mga bersikulo 2 sa bersikulo 5 dayon sa 1 Corinto kapitulo 6 mga bersikulo 9 hasta sa 11 tani ang bersikulo 11 amo ni ang aton kahimtang ano man nga aman ano man nga kahimtang nga sang una daw amo kita amo kita oo kay nga man kay nga malri pala hubog agyan ko na sa una na oo muna nga palahubog, grabe ang bisyo, pero pasalamat kita sa Ginoo nga man kay paagi kay Kristo ginpakabalaan daw kita, ginpakamatarong kita sa ngalan ni Ginoong Kristo dayon kag sa espiritu sang aton Dios. Ang moto malon kun ang batasan sang Ginoo ara sa aton ang aton nga ang espiritu sang Ginoo ara sa aton nagtiner. Amo na makaturan nga importante kaayo mo na nga hindi ka mo magpainto na bisan sa bisan kay sino pagi sila binuang nga mga pulong kay tungod sini ang mga butang ang kaakig sang Dios magaabot sa mga tao nga wala magatuman sa iya. Muna nga mainto kita kaangay bala sa ma-scam kita
nga madaya kita kay nagpadaya kita, nga na-scam kita kay nagpa-scam kita. Damo scammer eh. So amo na nga makaturan sa sining kagabihon. Mga laygay ni sa Biblia nga dapat aton intindihon maayo. Amo na nga laygay ni Apostol Pablo katapusan hambal dia gani hindi kamo magpahilabot sa ila. So motambalon tani usisahon tadanay kaya ang kongkisa nga kumpiyansa kita may hambalanon nga nagsiling so much confidence will kill a man. Sobra mo nga pagsalig pero giinto ka lang gali. Amo na nga kangay bala sa iban nga mga politiko, puwera de los buenos. Di ba? May mga nagainto nga grabe nga pasalig pero kung nagdaog na baw nalipatan naman ang ilang mga promisa. So, daw giinto lang ng mga tao. Hindi malipay ang gidaw sina. So, antes kita magtapos, kay ubos na ang aton nga tiyempo, i-recognize ko lang diri si Sir Ronnie Haliko Bakida. Good evening man sa imo, sir. Watching live IMH Security Department. Thanks. God bless. So, welcome, sir. So, halang ka man dira. So, malang niyang aton nga pagpamalandong maguturan sa sining kagabihon sa mga puno sang Ginoo, tapos unta sa nubo nga pangamuyo. Dakilang Diyos, nasa itasan po kayo ng mga langit sa mga sandali pong ito. Muli kaming dumudulog sa inyong banalang luklukan at pinasalamatan po namin ang inyong dakilang pag-ibig. Patnubay at gamay na kami po inyong iningatan sa buong maghapon at pinagkalooban ng pagkataon sa gabi pong ito. Nawa ang inyong banalang mga salita na aming napakinggan, ito ay manatili sa aming puso't isipan at makatulong sa paglago ng aming pananampalataya at paglingkod sa inyo. Pagpalain mo ginagamit na himpilan, K5 News FM, pagpalain mo, paulit-ulit naming hinihiling sa inyo ang CEO Camille Oy na patuloy nawa ang mga pagpapala na kinakailangan na physical, mental, spiritual, financial, and protection. At pagpalain mo kaming lahat. Itong lahat aming samot dalangin sa magitan ng matamis ng pangalan ni Jesus. Amen. So, makauturan, mga kabiyanan, padayon lang kamo sa pagpamati sa tanan nga mga programa diri sa K5 News FM Iloilo. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Inyong napakinggan ang tinig ng reformasyon. Para sa karagdagang impormasyon at kasagutan ng inyong mga katanungan, mangyari lamang bisitahin ang Facebook account na Carlos Estrera Sr. CARLOS ESTRERA Sr. O kaya ay mag-text o tumawag sa 0912-364-2757 o 0916-391-9009 at maaari din bisitahin ang website na www.sdarm.org. Ang mensahe ng Tinig ng Reformasyon ay maaari din ma-download sa www.sdarmphilippines.org. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in